Kagyari naman ang papabalo namon nga pang good vibes sa inyo siningo weekend. Namitan ka magkaon sang kansi. Aragoy, kansi sa batchoy, ma-imagine mo bala ang sabor. O kung ribs sa batchoy. Ini ang specialty sang isa ka kalan-an nga aton kadtuan. Ini siya nga kalan-an ang gamay lang kagyara sa igad sang dalan, pero bangod sang iya nga pinasahi nga ribs nga batchoy kag kansi nga batchoy, ginadagsa siya sa mga bisita kag sa peak sang iya negosyo, makapaubo siya sang 500 kayahong sang batchoy sa isa ka adlaw. Inakatuan ta buwas sa tripping ni Romeng. Kag bangod sang success sang Tierra Madre kag sang slow food movement, nagtililipon ang nagkalalain nga sektor. Halin sa academe, mga estudyante, mga organic farmers para liwat buhion ang organic villages diri sa Negros Occidental. Ina naman ang istoryahanta sa Sunday sa R U Agri-able.